Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 21, tuig 2021. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang ito balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa atong mga headliners, una sa mga balita lokal. Mag-iloy kag live-in partner patay sa kaso sang pagpangluthang. Manuwo nga numero sang Bacolod noon na obserbahan kung Sinovac vaccine ang gina-roll out. Sa mga nagapanguna nga balita national, NEA Chief ginkaka sa pwesto. Presidente Duterte ginako nga siya ang nagsugo nga hindi daw pag-ipaagi sa bidding ang pagbakal sang face mask sa itong 2020. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace talk yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start ini siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagdamo dito at that time no si Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution so nagdamo bisa nagdamo dito no so that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely or salin sa muna ang mga tao
rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:16. Kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Patay ang mag-Iloy matapos ginuthang las 6:30 sang aga Sabado sa sulod sang Ilabalay sa Greenland Subdivision, Barangay 4, Syudad sang Himamaylan. Ang napatay ginkilala sa kay Mary Rose Egga, 24 anyos, kag duha niya ka makabataan nga isa ka babay nga nagaedad, isa ka tuig kag 9 ka bulan, subong man 7 ka bulan nga bata nga lalaki. Ginatulo naman nga sospetsado amo ang live-in partner ni Egga, ginkilala sa kay Raimundo Diaz, 59 anyos, nga ginbawian sa kabuhi alauna subong hapon matapos ginlothang man ang kaugalingon pagkatapos na himo ang krimen. Suno kay Himamaylan City PNP Deputy Chief of Police Lieutenant Arthur Bargallo, nagwa sa investigasyon nga ginlalisan sang duha ang wala pagpasugot ni Diaz sa plano nga pagselebrar ni Egga sang iya kaadlawan subong adlaw sa iban pang lugar. Dito na sa nakabati sang 4 ka lupok ang nagtestigo sa krimen kag nagpangayo sang bulig sa otoridad. Nagwa man sa pagpangusisa sa otoridad nga may depression si Diaz bangod sa balatian nga pneumonia kag diabetes. Samtang kadungan sang kumpirmasyon nga napatay si Diaz, ginpahayag ni Himamaylan PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Romeo Vargas nga ila ipaidalom sa post-mortem examination ang bangkay sa mga biktima. According sa aton nga witness nga si Miss Annalyn Sipida Isabio, prior sang nabatian ang 4 ka lupok is nabatian niya ni nga may certain argument ang aton nga suspect kagang iya nga live-in partner. So during that time after sina mo na may nabatian siyang 4 ka lupok kag nagdalaga na siya gwa kag mangayo sang bulig. Ang kabahin sa pagpahayag ni Himamaylan City PNP Deputy Chief of Police Lieutenant Arthur Margallo. Sa kaangot nga balita, ginaragway naman ni Chona Yanga kag Annalyn Cepeda ang timbang kagyaya sa mga kabataan sa mga mag-live-in partner nga Diaz kag Egga nga mabuot ang ilang amo. Suno kay Yanga, aga pa nagabugtaw ang Mag-Iloy para sa plano nga magselebrar sa kaadlawan sini sa Barangay Payaw sa Banwa sang Binalbagan. Apang nakibot kag nagdalagan pagwa sa compound matapos nakabati isang 4 ka inasud-asud nga lupokan. Matapos ang insidente, nakita pa ni Yanga nga nagahamyango na sa sala si Diaz kag ang 7 ka bulan sini nga bata samtang si Egga naman kaupod sa bata sini nga babayi ay nagahamyango naman sa sulod sang kwarto. Sa iban nga balita lokal, pilason ng isa ka negosyante matapos nga gintiro sa Bagsakan 3 Barangay 40, Syudad sa Bacolod, pasado las 4 subong hapon. Ginkilala ang biktima nga si Ray Bibilio Sr., residente sang Cagayan de Oro pero nagapuyo sa isa ka apartment sa Barangay Takuling, Syudad sa Bacolod. Ang biktima nagapanag-iya sang 4 ka bloke sa Bagsakan kag may negosyo sa pagbaligya sa mga utanon. Suno kay Lieutenant Dax Santillan, ang Deputy Chief of Police sa Police Station 6, ang biktima nagapungko sa sulod sa maligyaan sang may nagpalapit o kung sang nagpalapit ang sospetsado kag gintiro ini sang isa ka beses. Sa inisyal nga pagpangusisa sa kapulisan, ang nagpaniro nagasuksok sang duag blue nga bayo, nakakalo, nakasuksok sang dilargo, naka face mask kag nagpalagyo sakay sa isa ka motorsiklo nga nagahulat 10 metros ang kalayoon sa Bagsakan. Ang biktima ginsakay sa tricycle kag gindala sa Bacolod Adventist Medical Center matapos nga nakaagom sang pila sa sag-ang. Dugang pa ni Santillan, base sa palayag sang bata sang biktima, wala sang pamahog sa kabuhi nga nabaton si Bibilio. Sa karon ginausisa sa Police Station 6 ang nakit-an nga CCTV sa lugar. Sa
Sa iban pa nga balita lokal, 8 ka mga organisasyon sa pamatanon sa syudad sa Bacolod ang nagtipon para sa pinakauna nga Bacolod Youth Advocacy Fair kadungan sa pagdumdum sa International Youth Day sa basketball court sa Barangay 10, Bacolod City. Ang kahiwatan gintawag nga Youthniverse. Pagtipon sa mga pamatanon nga ginalakipan sa Akbayan Youth Bacolod, Youth Empowering Youth Initiative, SOC-FEM Bacolod, First Time Voters Network Negros, Children Optimization for the Revitalization of Environment o CONCOR, Youth for Medical Health, Sowing Legacy Movement Incorporated, kag Agila Bacolod. Suno kay Ken Paulo Guido, ang chairperson sa Akbayan Youth Bacolod, ang 8 ka mga organisasyon ang nag-set up sa kada ka mga or tagsa-tagsa ka mga booth kay nagpatigayon sa pila ka mga aktibidad para sa mga pamatanon. Ginpatag ni Guido nga apisar sa pandemic, luyag nila ipakita nga nagapadayon ang kausa kag advokasya sa mga pamatanon kag mahatagan sa lugar ang mga kabataan nga mag-intra sa mga organisasyon. Lakip sa mga aktibidad, amo ang pre-registration para sa mga first-time voters, pagtudlo sa mga pamatanon nga babayi sa menstrual hygiene, pagpatag sa mga human rights kay good governance, mga pahampang kag iban pa. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 70,000 pesos ang kandidat sa nasunog nga balay sa isa ka compound sa Batagoy Interior sa Barangay Rizal, Syudad sang Silaylas 2 kay nasang hapon. Ang balay ginapanag-iyahan ni Marilyn Lim apang ini ginaokupar ni Salvador Jimenez, 35 anyos, kaupod ang 3 niya ka mga apo kag ni MM Dolor. Sa interview ni Action Rufo Diita sa kay Senior Fire Officer 1 Edgar De Lomes sa BFP Silay City, electrical ang ginalantaw ginhalinan sa kalayo. Naglawig sa 10 ka minutos sang na-control ang kalayo, kag pagkaligad naman sang 30 minutos sang gindeklarar nga fire out. Sa karon padayon pa ang pag-usisa sang Bureau of Fire Protection sa syudad sang Silay angot sa natabo. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:23. Hindi man ikaw Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasman ang aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga traffic para mag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Kagkaroon salita sa nga itong mga nagapanguna nga balita national. Ginkaka sa pwesto ni Presidente Rodrigo Duterte sa National Electrification Administration o NEA Administrator Edgardo Masungsong pangod sa isyu sang korupsyon. Sunod sa Presidente, ang Presidential Anti-Corruption Commission o PACC. Amo nagpatigayon sa investigasyon kag nagrekomendar nga kakason sa posisyon si Masungsong. Dugang pa sa Presidente nga isa ini ka pa matuod nga nagatingwa ang gobyerno nga matap na ang korupsyon. Sa madumduman,
Ginpasakaan sang kaso sa PACC si Masungsong angot sa ginaligar pagtukugot sa electric cooperatives nga maghatag sang pondo para sa kampanya sang isa ka party list sadtong tuig 2019. Liwat nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa kay Health Secretary Francisco Duque III nga bayaran ang allowances kag benepisyo sa mga medical frontliners kasunod sa protestang himuon sa pila ka grupo angod sa atrasado nga pagbayad. Ginapabayaran man sa Presidente ang mga vaccinators nga nagboluntaryo para sa inoculation program sang gobyerno. Palayag sa Presidente, mayara sang pondo gani kinahanglan nga mabayaran ang mga medical frontliners nga moa nagabulig sa programa sang gobyerno. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Kaginyo ginpamatian ang detalye sa atong mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga daw Sabado, Agosto 21, tuig 2021. Sa liwat ang inyong balita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo